Sa number 2, pagginuha sang mga lago sa duha ka mga sitio sa barangay Urong sa Kabankalan City, nagkuha sang atensyon sa mga netizens. Sa post ni Reggie Bayoyat, 5 ka adlaw na nga nakaligad, makit-an sa duta sa umanga iyaging katuan ang mga inagyan sa lago kag mismo ang mga lago na nagakinamang. Patag ni Ricky Muscosa, ang City Agriculturist ng Kabankalan City, na ginuha ang mga lago gikan sa ilang habitat o kung mga ilistaran bangod nga nadisturbo inisang magsaka ang tubig sa suba dala sang bagyo nga Christine. Kahapon Huwebes nga adlaw, nagpadulong sa barangay Urong ang team ni Muscosa upod ang tiglawas ng Provincial Agriculturist para mausisa ini. Sa kilid sang suba, sa may nataasan nga parte o kung may alluvial soil o kung mga natipon nga mga duta nga nagalapad man sang 1 ka hektarya nagaistar ang mga lago. Mahimo suno sa kay Muscosa, diri sila nagaistar bangod sang organic material diri. Gani sang magsaka ang tubig sadto gikan sa suba dala sang malaing nga panahon, nagsaylo ang mga lago. Karon nga nagainit naman, sila ang nagbalik liwat sa ilang nga daan nga ilistaran. Suno kay Muscosa, hindi ini bag-o para sa mga pumuluyo sa lugar, bangod masami ini nagakatabo sa bulan sang Nobyembre. May mga 30 ka mga lago nga makita sa kada 10 square inch sang duta suno sa iya. Nagsangka sila sa tunga time sang bagyo. Kasi malumos man ni sila mong kung ano kag maanod basta instinct man sila ni guro nga kung magtaas siya, matransfer gid sila. Nagbalik na sila sa ilang gid nga habitat. Tulidamo gid kay ginuukay namon kagapon ang ilang nga kinantaw namon. Kada ukay mo mga maano pa bi mga sila ka inches mga 10 by 10. Ara din sila, gada mo gid.